Sa number 2, porsyon sang pader sa isa ka asinan sa barangay Banago sa Bacolod City ang ginbuka bangod nagabalabag sa drainage. Ang management sa among asinan wala man nagatubang sa City Legal Office ang Bacolod sa ginpatawag nga pagsinapol. Yaring report. Personal nga gininspeksyon ni Bacolod City Mayor Greg Gasataya ang porsyon sang pader sa storage facility sang asinan nga Artemis Salt Corporation nga gibuka sang City Legal Office sa barangay Banago sa Bacolod kainasang aga. Ginpapanaugan ang kumpanya sang abatement and removal order kag napaslawan sila nga sundon ini. Wala man sang tiglawas nga nakatambong sa meeting nila sa lokal nga panguluan sang Bacolod sang Lunes nga adlaw. Kani kaina, ginbuka na lang ang porsyon sang pader. Bangod sang pader, naggamay ang guluwaan sa tubig gikan sa tamburong. Ang ginpagguba, o biyang structure na sulod. Before ginguba mi ano sitwasyon? Sarado. Wala gid agyan. May gamay daw sa dangaw. Di sa way na stranded, hindi kagwa. Plus mo damo bato nga sulod. So mga bato. Kagin clear pa buwan. So muli siyang isa ka factor gidabi nga way nagwaan tubig. Kung ginisirakan. So dapat pinipo gamay-gamay. Ginapatun-an sang alkalde sa City Legal Office ang salabton sang kumpanya bangod sa pagbalabag sa lagyan sang drainage. Isa ini sa mga ginatudlo nga rason kung nga nagabaha sa area kag sa may Santa Clara Subdivision sa Barangay Mandalagan. Sang sinigid lamang nga Hulyo, ang Banago kag ang Mandalagan ang duha sa mga tuman nga ginbaha nga mga barangay sa Bacolod City dala sang habagat. Sunod pa sa alkalde, may mga tamburong pagit sila nga ginapangita kay nagstagnant na ang tubig sa mga drainage. So ginpa-check na to namo to nga ginalimpyuhan subong sa DPWH sa city engineer sa ginapasuyupan. Apparently may ara to duha ka manhole nga may tubig kag wala buwan. Nung sumunang i-check na mo dugay kay pagkatapos na ipa-trace na to kundi ina na ang dugang pagida nga drainage sa duha ka bilog. Isa lamang ini sa mga tikang ginahimo karon sa syudad sa Bacolod para mapahagan-hagan ang problema sa baha. Nagapadayon man ang pagpanilo sa mga sapa kag baybayon gikan sa nagasupot nga mga basura.